Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Wani pagkilisay. Patagi ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tanggaw. Ako ni. Jani, ano pingisdang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy, Jani, ikaw na! Tanga! Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agud mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimbalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tugtog alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Dakila naman. Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:02 na sang aga. Good morning. Siyempre, welcome na sa ato kapagpalayag sumong aga, Domingo. Johnny Tango rides again with Aksyon Red Salgado. Isa ka oras ka programa nga magapabukaw sa inyo. Magahatag enerhiya kag magahatag yuhum sa tagsa-tagsa. Ganun sa mga tao na kabera sa pagkahibuon nga importante sa bunga adlaw Domingo. It's August 23 of 2020. Panibago nga adlaw kag siyempre mga kaaksyon. Panibago nga Boss Damlag para sa aton mga kaugalingon. So ganun dira sa mga tao nga napaslawan kagapon o nagligad ng mga inadlaw, may ara pa kita subong bag-o nga adlaw. It's a brand new day para bawion ang aton nga kapalpakan sadto nga nagligad nga adlaw. Kaya mo na babae lang na. Hindi maglibiyon dira nga way ka nakatulog alin pa'y alas 10 ng gabi sa mga oras nga niya Kaya mo na yan. Kung nakaya ganun sing iban, ikaw pa ayan Yum-yuhum na bala. So sa liwat, sarado sa gihapon ang tatlo ka major markets diri sa syudad sang Bacolod. Amo ni Burgos Public Market, Central Market kag Libertad Public Market for disinfection Basta nagkasubok amo dira nga di ka mo makatilaw dira siyang tiil kadyos baboy lang ka. Kay ka mo dira sang Balaklan. Di ba si bukas pa man lang ang mga lokal nga mga merkado dira sa inyong barangay Baka bakal pa kabugyapon tiil baboy ni magproblema. Galing kiti mga tao bala kung Domingo Suno sa ila nagamayo kuno ang mudo sa isa ka tawo pag nakakaon siyang baboy. Kumbaga pa doon nagapositibo kung paminsaron sa isa ka tawo kung makakaon siyang baboy. Kag sa ginabaligya ni Maria nga talaba. Any mga kaaksyon na subong adlaw, it's August 23 of 2020. Uy, kamo bala mga kaaksyon na kadumdum sa tuig 1896. 1896, Kaya ti mga kaaksyon, amo na sa ginatawag naton nga paggisi. Nabal ba sila yung kakagisi, bala? Ratraton, gid bala? Gision, gid ya? Bulagon, gid ya? Yung isa ka parte, gision, gid siya. May nagasinggit pag-ari ko kaisa nga, nahadlok ako hindi pag-isian. Sige lang balaga, dali man lang hindi lang pag-isian nga, nahadlokin ko Kita lang di ba lang tao balaga sa balay?
Kag isa pa, guro mga 3 minutos, segundos lang gali, tapos na ni. Basta yan gaya, di ko kanya kaya nga magpagisi ya. Sige lang bala, gisiun ta ni, ang resibo bala sang siniko. Total, okay naman ni, di ba? Hindi lang balaga, hindi lang. So, amo na, mga gisik-gisik bala. Amo nga tabo sa itong tuig 1896, August 23, ha? Subo nga adlaw ginggisi ni Andres Bonifacio kag iban pa nga mga katipuneros ang ila mga sidula. Buka mga isog, no? Guro nagambal sa Andres Bonifacio nga subong adlaw. Pagagisi o naton ang aton ginbayran nga sidula. Sa itong 1896, sitio sang Pugad Lawin sa may Balintawak, subong nga partisa nga Quezon City, ang mga katipuneros nga pinangunahan ni Andres Bonifacio ang ginggisi sini ang ila mga sidula bilang pagpakita nga sila bukas nga nagapamatok kontra sa pagdumala sa mga Kastila sa Pilipinas. So, gini nga hinitabo mga kaaksyon ang ginatawag nga Cry of Pugad Lawin. Opisyal nga pagmarka sa pagsugod sa Philippine Revolution kontra sa Espanya. Ini ang ginasugudan ng Andres Bonifacio, Ladislao Diwa, Jodato Arellano, kag iban pa mga katipuneros sa itong July 7, 1892. Ang katipunan ang inisyal kag sekreto nga kausa sa tuyo nga baangkon ang independence. Halin mga kaaksyon sa Espanya, pinaagi sa armado na revolusyon. So, ari pagina, si Bonifacio ang napersa nga makipag-away sa mga Kastila sang madiskubre ang ilang sikreto bala nga kausa, no? O ang ilang organisasyon. Siya ang nagpagwa sa manifesto nga nag-udyok sa mga Pilipino nga magbato gamit ang anuman nga sandata sa mga Kastila sa bilog na Pilipinas. So sa ulihi ang revolusyon amat-amat nga nagdako ang pwersa sini kag naglapta sa 8 ka probinsya. Amo ni sila ang ginatawag naton nga Maynila, Bulacan, Cavite, Pampanga, Tarlac, Laguna, Batangas, kag Nueva Ecija. 8 ka lugar mga kaaksyon. Kag sa ulihi, di ko magtanaw ka mo dira isang aton bala nga Philippine flag. Di bala may ara dira isang 8 ka galamay or kamot dira ang aton nga adlaw sa aton nga Philippine flag. Amo na ang naga-representar ang 8 race na bala or kamot-kamot sa adlaw sa itong Philippine flag. Amo na sila ang 8 ka lugar nga nag-alsa batok sa mga Kastila. So, amo na makita sa aton nga Philippine flag. So, matapos ang pagkamatay ni Andres Bonifacio sa itong May 10, tuig 1897, sa Maragondom, Cavite, si General Emilio Aguinaldo ang nagpadayon sa revolusyon kag nagdeklarar sa Philippine Independence humalin sa Espanya sa June 12, 1898 sa Kawit, Cavite. Galing ito mga kaaksyon ang masubo lang dira ya kay pagdeclare ni Emilio Aguinaldo, wala ini kilala sang biskan anuman nga pungsod sagwa sang Pilipinas. Why gid ya? Biskan gani ang mga Amerikano, mga kaaksyon, why ginakilala ang June 12, 1898. Ang mga Kastila wala man. Kag kabalo bala kamo nga actually perdi na gid man ang mga Kastila sa mga Pilipino Galing ito yung inatawag ta bala nga delikadesa kag para hindi ko no madugmok bala ang ilang honor bala. Do kahuluya man nga naperde sila sa mga lokal nga mga Pilipino. Ginpagwa nila nga sila ang naperde sa mga Amerikano to balang digmaan sa Maynila na namo to. Ti kumbaga pa ang ila to yang away scripted. Nakabalo ang mga Amerikano kung sino ang mapalupok. Kag kung kay sino pusil ang mauna lupok. Kag kung ano oras matapos ang lupok. Kag pila ba na kalupok ang pagahimuon sa mga Amerikano.
Doon sa mga pelikula sa teatro bala. O sige, ikaw una palupok. Tapos ang ika-20 nga lupok, maalasa kami isang white flag na mga nag-surrender kami niya. Promo na mga kaksyon ha. It's part of our history. Kaya mas okay lang ko nga mapirdi ang mga Kastila sa mga Amerikano kumpara sa mga Pilipino. Di pila bala katuig gagin sakop kita sa mga Kastila, di bala more than 300 years. Tiyan mo na, kumbaga pa do kahuluya, ang napirdi ka mo sa mga Pilipino. Tiyan mo na, scripted lang to ang ilang pag-away-away. Kagin baton man sa mga Kastila at balang Treaty on Paris. So mo na mga kaksyon ha. Tayo na refresh pa na yung history. Drama-drama. Tiyan mo to, walagin kilala sa mga Kastila to ang Independence Day. Naging deklarar ni Emilio Aguinaldo because during that time, he was expecting nga ang mga Amerikano hindi interesado sa Asya. Kumbaga pa do, false information, ano? Tiyan mo na, nga nag-declare siya kag na-organisa ang iyang gobyerno. Justa. Gindumala na sa Amerika ang Pilipinas. Tiangwa sinaya do ginubra ni Emilio Aguinaldo nga kaladlawan ang iya nga kaugalingon. So amo na, damo sa mga Pilipino historians ang confuse parte sa petsa kag lugar sang Cry of Pugadlawin. Halin tuig 1908 hasta 1963. So, ang ini nga hinitabo ang opisyal na gin-recognize nga natabo sa itong August 26 sa Balintawak, tuig 1963, ang gobyerno ka Pilipinas ang nagdeklarar man kaginsaylo ini ang petsa sa August 23. Ang August 23, amo na ini siya subong ang ginatawag naton nga Inpugadlawin sa syudad sang Quezon. So sa kabuhi mga kaksyon ni Andres Bonifacio, naging parte si Pantaleon Garcia. Basta magsiling ka mo dira nga Pantaleon Alvarez lain man na iya ha. Pantaleon Garcia. Si Garcia ang nagsuggest nga i-court martial kag amo niya ang mga mag-utod bala nga Bonifacio nga i-court martial sila kuno kag siya man mismo ang nag-suggest nga patawan sang death penalty ang mag-utod nga Bonifacio. Diba? Kasi damo sa mga Pilipino, mga kaaksyon, ang nagapatig, hindi ang si Andres Bonifacio ang unang presidente asang Pilipinas. Kumbaga pa, gindeclare ni General Emilio Aguinaldo ang Independence Day sa itong June 12, diba? 1898. Pero before that, nag-declare niya si Andres Bonifacio sa Independence Day. Sinugid ba lang dapat tumanon sina? Diba? Kaya isang una mga kaksyon ang problema na kita yan nag-aalsa batok sa mga Kastila. Galing kiti may ara sa ginatawag naton nga paksyon, ano? Do politika man bala. Kaya kumbaga pa, sang una, parihas ang ilang tinutuyo. Paglabots tunga-tunga, napihak na sila. Paglabot sa ulihi, ala, Diyos mio, Santisibaya, nagubanay na sila. Kaladlawan man, ano? Abi niyo, sumula na katabo, ha? Sang una, katabo na. Pero, ang mga abya ni Andres Bonifacio, parehos danday Emilio Jacinto, Macario Sakay, ang nagpadayon sang katipunan kag wala gid ginkilala ang otoridad ni Emilio Aguinaldo. Madamo siyang wala nakabalo kung paano bala napatay si Andres Bonifacio. Pero ang rason kung nga asya ang ginpatay tungod din sa ginatawag naton nga treason o pagtaksil sa bayan. Ipamangkot nila, nagtaksil bala si Andres Bonifacio. Do wala ba, di ba? Ang iya na diri away, kumbaga pa, para sa independence or kalayaan sa Pilipinas. Galing itungod sa politika na himu-himuan sa istorya kag nagubain si Andres Bonifacio. No kasakit, di ba? Sakit gidya eh. Gintawag ba nila ini nga legal murder tungod sa ginatawag naton nga politika. Damo ang naghahambal
na siya ang karapat-dapat nga nangin una nga presidente sa Pilipinas instead of General Emilio Aguinaldo. May nagahambal man nga instead of Dr. Jose Rizal, mas dako gidya ang parte ni Andres Bonifacio. Tungod sa mga chismoso sang una, may mga chismoso kag chismosa na sang una ha. Wala pa ya COVID ha. Damo ni isang chismoso kag chismosa sa unas Pilipinas ya. Ito kung baga pa nagakabuhi kita sa very conservative nga nasyon, ano? Makita ka lang ito nga nagupod-upod ka mo sa lalaki to, tapos nagtambay ka mo to sa higad talamnan to. Lain na tayo nga chismis na. Malabutan ng kabusang dulong dras palibot yung nagapungko sa idalom kay Jan Mingo da. Lain na dayon daw. Good man. Mauyatan mo lang kamot sa babae sa una kuno ya. Dapat pakasdan mo na dayon mo. Subong ya, Diyos mio santissimaya. Nauyatan mo lang kamot sa babae. Napainom mo na siya sang pula nga kabayo. Pila na katusik-tusik ang natabo dira sa idalom sang Star Apple. Wala gyapon. May nakahambal pagida, humabok na gani, kag may nagwa na nga, wala gyapon. Isang una ya. Makita mo lang ko ng mga abaga na yun, mga kumbaga ginatago mo lang kaparte sa babae, mauyatan ng paging kamot ya, bawa. Expect ka na, nga damo-damo na sa mga membro sa pamilya na makantos balay nyo. Kag mga shotgun marriage bala. Kung hindi mo pagpakasalan ang akon nga bata, malupok ang bagol mo. Gusto mo bayunita? So, muna ko ng mga kaksyon na natabo isang una. So, yari pagida. Tungod sa mga chismoso kag chismosa sang una, may nakahambal na si Andres Bonifacio, upod ang utod sini na si Procopio Bonifacio ang ginluthang hasta sila ang mapatay. May nakahambal man nga si Andres Bonifacio ang ginbuno kag ginlabo sa iya nga likod hasta siya ang mapatay. May ara man nga si Bonifacio ang ginbayoneta kag sila nga duwa ang wala gid iya ginlubong. Di may nagahambal man niya mga kaksyon nga si Andres Bonifacio ginlubong, di ba? Pero sa matuod-tuod wala sa gintagaan sang formal ba lang nga paglubong, kumbaga pa dugin halid lang. May nakahambal nga si Andres Bonifacio, nagdrama-drama, nga napatay na siya. Pero paghalinto sa mga tinawo to kuno ni Emilio Aguinaldo, nagkamang ini siya, kag nagpanago dira sa isa ka lugar bala kung sa diin makapungko siya, expecting nga makarecover siya. Galing kiti, tungod bala sang igo sa iya kag mga pila sa lawas niya, nga madalom kaayo, amo na, napatay siya. May witness kuno sa una nga isa man ka mangunguma o galing kiti nahuya, di ba? Gintago ito kabatuuran hasta ka nagtaliwan siya, hasta sa ulihi tipla na makatunuig ang nakaligad. May nakitaan sila nga mga tulan sang tawo kag buka bala nga bungo sa isa ka tawo man. Kag ila to ginkabig nga basi kuno amo to ang mga tulan ni Andres Bonifacio. So kasakit mga kaaksyon ano? Nga isa man dira sa ginahambal bala ni Luna nga dapat ani kuno isa sila kakausa. Galing kati ang Pilipino man mismo ang nagapatay sa ilaman kauri ng mga Pilipino. Kumbaga pa may ara ginatawag ta bala nga crab mentality, no? Sakit, no? Amo gani siya kagahambal man sa mga Pilipino sa tung unang panahon, inigid niya nagsugod sa mga Kastila. Wala balilaw ko nagambal sini ha. Basi bala magkanto di si Pau Gasol kag si Mark Gasol bala kag paglusion tadi bala. Spain mo, di ba? Sa inyo mga kaksora, amo natabo sa itong August 23 to 1896. Di ba lang kita nagasaulog sa Independence Day sa itong June 12, 1898. Sang nagwa to si General Emilio Aguinaldo to si iya kabalay. Tagin wave ito, di ba? Winagayway itong Philippine flag. Pero sa tiyempo sa Amerikano, ini gingliwat. Gingrant sa mga Amerikano ang Independence Day sa Pilipinas, July 4 to 1946. Dungan ini sa ila ha, kati 4th of July mo, no? Pero, June 12, 1962, ini gingliwat ni Presidente Diosdado Macapagal.
Kay ti, kumbaga pa, mo ginakilala naton, ano? Kumbaga pa, Pilipino, gidya ang nagsugod sa Independence Day. Sang tuig na, June 12, 1962, yara man si General Emilio Aguinaldo dito sa Mayloneta. Gindeclare ang Independence Day. Galing kita isa na kapanahon, gulang na siya. Pero at least naabtan niya pa ha, nga ginbalik sa insakto nga petsa ang Independence Day sa Pilipinas. So bali ang July 4, ginhimo na ini siya sa ginatawag naton nga Filipino-American Friendship Day. Mga kaaksyon, magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials. Banwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Anyway, good morning sa aton nga mga tagpalmati subong aga mag-greet lang kita diri online ha. Good morning diri sa kay Meleli Oligo. Good morning Johnny Tango, Tamiao Lihog sa Kapitan Ramon Oligo Serrano. Kaganaran na family halin sa kay Mr. Meli Oligo. Also hi sa kay LP Saldua. Morning Tamiao lang family Saldua sa Bago City. Happy Sunday and God bless. Okay, also man good morning sa kay Prince Gerald de Merin Galas. Liyog lang ko Tamiao. Okay, sa akong diri mga abyan. Okay, thank you so much Prince. Nonoy Manuel, good morning watching from New Zealand. Christine Aguilar from Binalbagan and Giovanni Duyag Migeriano watching from Hacienda Napilas, Barangay E. Lopez, Silay City. Marina Honorfe Cloud, morning man si Modera ha. So ano may mga kaksyon ako kamodera may aras ang greetings, post na kamodera sa comments nyo sa aton nga Facebook Live kay ina pag isa-isa ho naton, okay? Kag well, kung kamodera may aras sa mga jokes, pwede kamodera maka-PM sa aton nga Facebook account, pagitaon nyo lang dira Aksyon Radio Bacolod. Pwede maka-text sa aton nga text hotline number 0938-225-5017. You can also send me your jokes. Pangitaon nyo dira gamit ang inyong Facebook account, Red Salgado. Okay? So, magabalik kita mga kaaksyon for greetings. Di ka magkahuya dira.
i-post lang inyong mga comments kay na pag-isa-isa ho naton. Okay? So anyway, good morning gali ginatamyaw man naton si Attorney Mark Steven Mayo, also to Rochelle Melgar, Barangay Secretary of Barangay Estefania, sila ni Rigby, and of course, good morning man sa kay Virgilio Tupas and Gloria Tupas nga adlaw-adlaw man nagapamati sa Action Radio Bacolod. Okay? So thank you so much. We'll be right back. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang
labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:31 na sa aga. Nagabalik ang atong programa nga Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. O sa mga tao na kami ana sa paghihibuon nga importante subong nga aga, bugtaw na kamo dira pa ng baldi habon kamo kag baligo. Dapat ha, kung may ara sa paghihibuon nga importante, ano bala ini ha? Magpanglaba. Ang tao nga aga pa nagabugtaw para magkuso kag magpanghalay, madamo sa mga lago nga malabhan. Pero ang mga tao gani ang mga karon lang dugay-dugay temprano pa ni gani. Alas 2 ang hapon manglaba, paglabot sang Lunes nga adlaw kung hindi lago ang pagkasuksukon naga tulo-tulo. Yan mga kaksyon na subong aga makaupod daton si Action Brian Borden si pinakaulihidri nga balita sa syudad sang Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Good morning Action Brian. Good morning papared man niya akon man. Do barangay magapon ba? Hindi siya gid ga Action Red no. Good morning da sa aton nga tagpalamati man. Dining adlaw sang Domingo. Yes, Domingo. Sulo sa naaw na, no? Kitao na si Haring Araw. Patimaan nga medyo mainit-init ginisubong sitwasyon ta. Bawdo malunggay, pandesal ba? Mainit-init pa. Pasok-pasok la, no? Ate bugid. Pero wetak balokon, gablok ka galiwat-liwat nung kaysa init pagkaga pagka taligi lang may report mo na skillet ko man. Duwa ka muna. Basta si Action Alvin Graba na, hindi man? Kwan, manog, baligya, isda, aga, pagaliw, dumayo, naming isda yun. Istoryana, isa sang sika driver, Tricycle, gali, ano? Tricycle. Doon ka budlay pa makita, medyo dulom-dulom pa, no? Diba si e-bike na, Action Bry? Tricycle, gid siya. Tricycle, confirm, gid. Good, bebe. Ay, hindi, kay lain-lain, ang iyang motor, kundi motorsiklo, gid. Sidecar ya kasikan. Di motorsikat tawag is siguro. Motorsikat. Pero karga ang mga dagko nga isda. Mga binaldi-baldi blaw ini blang kinalibot niyo. Bao ga kuano ga buno-bugnaw ni grabe na mo ice. Diba si halin ginaguro sa may Sibukaw Barangay Manago mo? Ati ba pwede do dito ginhalin guro. Bago dungka ni, dungka. Wala ang cash nga labas nga babae. Ano pa kita labas nga manok? Labas laga. Kumong lado ka talaga sa po makakita mga girls mo ba girls? Tungod guro sila tawag ta bala nga curfew no. Nahadlok guro magwa kasi ang una dumduban mo na Action Bry bala. Ani gisugid balang sa ako no. Magbakal ka da balot sa Bacolod Public Plaza da. Balot ang imo dira iyang pakay pero may manitsit si mo nga may ara ko no. Dira ako na ba nila nga may bag-o to, may bag-o. Magkukbalo ko doon to ginatumod yung nga bag-o bla. Bago bata. Ano gamit na may dago magilob. Pero subong daw, so na yalibot ko bla. Kada hapon, ginsang patrolman kita. Pulihila na yung mga pulis ng patrolman, dugay na po ng patrolman. Gani man. Kada mo sa Station 1, gahibi ang adlaw wala may reklamo nga ang wallet niya kahita niya na wigit. Igong murahon gali kay ginkuot sa plaza.
Puro nga mga libay sa mga bana mo, nga way na dalon puli sila sawa bla. At yung mo gina, tapos may ara sila sa gabay ka papel nga do blatter report bala po. Amo nang ipakita nila to, kamo mo blatter ko ganiho. Kaya kung wala blatter report, invalid ang rason mo. Pati. Tapos ang nailanda, kay daw ka, way gid matunin na maayo. Balo ka na gid sala sumulod sa plaza nga dira ka nakawatan, amo man ang ibutang mo sa blatter da kundi balda ka pagid. Totoo, Black Sunrise, sa bilog ko kakabuhi, ang hindi ko malipatan ng natabo sa Bacolod City Public Plaza, inabala nga, nagkuha sa isa ka talent, be. Tapos, may kwarta sa isa ka bilog, 1,000 bilog, ginpakambyuhan, why na bumalik? Dugay na itong balita, siguro mga, masibala 90s pa to, or mga early 2000, be, ano? Pero bisan kung okay lang ni panahon, araman nagyapon da, amo na nga style. Pakambyo, tapos din balik. Ama ako mamagambal ka plaza publika, kundi sa labuyan sang publiko tane. Oo. Ikaw yan kada mo labay na, daw galikaw ka sa dito lang na pitchpe ako, budlay na. Timako mo na daan da, kung dira ka mag-agid sa may Araneta, amo na tawag nila kung balang Il Camino, bala, sang ara pa to? Oo, itong pinakasikat sa una din, no? Oo, natawag na nila kung nga bangga paa eh. Bangga paa, no? Dira pa gini sa aton, di ba sa unahan lang, sang wala pa na ang kalanaan, sang dako buyog bala? Correct na. Tira na sa una, kagim ako na, kaon mo. Ako galabay lang ko, ikaw tilang kaon, dahil delikado ko ng balila. Law ko ka kaon, kay budlay kong gabi. Pero amo tong unique man tong akuan mo, unique tong kalanaan bla kay ti inang mga sexy ta mga babae ga serve dira, no? Gani. Pero galing kay na sila na higkuan bla sa una sa publiko bla. Nga kon magkaon kada sa El Camino tuag sa to, no? Oo, magkaon kada do ka inang higko ang mga babae pero hindi. Puro malan to nila kay kuan mo attraction gin man ang mga babae tod mo. Kung gambal sila gani nga it's a marketing strategy nila eh. Pampa-attract. Pero kanami sa mga pagkaon nila, tutod. Disente to yung mga pagkaon. Kag pinasahi ang sabor sa ila to nga beer tutod, maparihas malagi na bakal mo sa piyak to mga ilimnan, pero do katamis ko no ambal nila. Oo, may additional nga sabor, no? Kaya tapos ang ginagwaan sang beer ko, no? Doon ka hugot, bala ko. Pero mo to, no? Ang El Camino to, doon nahigkuan sa publiko, do ang mga tao, doon ay magkaon. Kaya pala daw, damak ko, no, sang mga bayi, abi. Ay, hindi Oo, pero kung igo nila padalman, hindi. Style na to yung sang tag-iya, para madumog ang customer, pagkaon mo, no? Pero kung imo gidya pa imo gidya tunan todo ay mga disente to yung mga babae da. Oo. Formada lang to nila. Formada ti kuan mo kung kaysa pagkapit sa patalim mo para maka-income la. Amo man mo pro talaga nadula sila, no. Kanugon sa to. Oo, na dula. Amo lang to diyang mga nagaserbi yang mga sexy mo ay nasang iban. Kag sa pagkadumdum ko tatlo na may sumag pa na gani eh. Da may sumag pa na kay taga konduktor pa ko sa sa Punta Taytay Libertad Central Market la. Bawa. Dumapati man ko ba? Kagi ko konduktor sa una sod. Lain na guro nga konduktor ay mo inatumod yun. Eh, konduktor ko sa magulang ko sa una, da. Manyapo na may gabi sa diri na lang tawa kay para pagpulit as balay karon matulog na lang tarikta. Nan. Kati lapyo na mo. Lapyo na sa Naka-relax ng lawas siya pagpuli. Pero matinlo nga kalanaan action red. Matinlo. Yes. May labot tinlo nagaserbi dati tinlo ang ilang ang ilang palibot lang environment nila lang. Grabe nga surveillance mo pa. Alis tubangan pa kanto sa backyard sa Camino. Okay. Isa may araw-dan kalanaan yung may lang to diyang palibot o tinlogin pero ang ga-serve ganing isa makakadlawon mo nga buhaha man lang. Galing. Kaalalasig lang. Anyway, stay mo lang. Nabuhi, El Camino. Nabuhi. Hindi ito magsala na sa simana, masibala nga may mga return of the comeback. Damo to na dulaan, trabaho sa to ay damo sa servidura ya. Kasubo gito. Damo servidura, damo sila customer. Oo, damo sina So,
Amo na nabuslan abi subong sang duway na gid sang pareho to din no. Way na gid no. Uy, nagid. Nagbulos subong dis Bacolod ya mismong customer amo na yang ga sexy. Gani ba? Pero galing iti, isa ba ni sa ginatawag naton nga sikat nga mga limnan pa 90s, no? I don't know kung if it's 80s pa, 90s. Umaamo na din sila sa may, sa may, saborida bala sa may shopping, isa man sa mga dumaan nga ilimnan, pero galing iti subong way na eh. Way na. Basta kay sa una nga panahon, madumduman ko na, siyempre ka pamati ba sa mga gulang sang sa aton sa una. Amalyan ba, dito tao ma-chat-chat to sa may El Camino, kay may mga sexy to yung servidura. Muna ila mo. Gani. Pero sini nga dinagon, lain naman. Ang ba sa mga, kung sa dito tayo inom sa may lapit to sa eskulahan, to damo to sexy customer. Amo ginasa unang mga kung wala siyang amusin na yung tao, di gidya mag-inom, no? Pag galing iti subong, lain na eh. Away na. Kay kung reaction, Jeff pa bala upod da. So una ko no, kanto ka sa mga bar ko no, yawan ka pa ayo-ayo para mag-hubot-hubad ang babae mo. Grabe ba? Pumutambal ya. At umong yan, lantaw ka lang social media, yawan ka na lantaw, libre pa, wifi lang bayaran mo. Tingala ko ba nga si Action Alvin yung kisagay, gadula-dula, no? Pwede na yung maukot na yung sa kadlaw ay nag-ukot. Tawagod mo na lang unyaga na. Gapanagot siya sa barak siya, oh? Ito na sa barak siya, unyaga na. Anong oras niya? Oras 3 na. Grabe. Sige, ang Bacolod subong malinong-linonggin man kada Domingo ti linonggin man. May naga-inagi na pero talagsagid katama action red, no? Alabi na gid nga ay check ko karon abi ang mga merkado nga tatlo ka dalagko di kon padayon pagyapon nga naka-lockdown. Kon Domingo kay amo ni perming senaryo kon Domingo do duwa na ka Domingo nakaliga. Lantawon ta kay do until 22 malang tumo so way pa man sang bag-o nga kwan nga o kon kwan bi pagsulundan halin sa syudad. Project naton karon na kon padayon gyapon ang lockdown sini. Oo, so amo na no. Basta do kalino mga police station section red way imo sang may kit-an nga mga events abi nga inang magagmay o kon madalak-dako man. Hindi pareha before nga medyo damo-damo gid pagtuki mo pa lang yawan ka na basa-basa. Subong tulotawhay gid ang tao guro ga panago man sa COVID-19 na. Magluwas gid lamang sa atong sang Lunes to lang gintero nga isa ka kwan, isa ka aktivista. To sa may parte sa Mandalagan to, no? Sa Iroreco. Ang Huwebes ang gabi kung di ka magsala may ginluthang dira iya sa may kwan area sa may barangay 2 nga isa man kalalaki action rin patay man to. Wow. So sa sining simana duhagid ang patay no diri sa syudad sa Bacolod nga pinang luthang. Ang mga suspect way pagid yapon makilalaan sini man tinion. Mabudlay gid siyempre suspect ka kung mang pamatay ka tao ginhawa mo man nga panago no. Gani. So muna ang mga senaryo ang curfew may gakaladakpan gyapon action red. Yung mga tig-agi da ulo gyapon no. Ra gyapon. Inang bot damo sila kuno kwarta kay ti kabalo ka kada dakop una nga dakop sibo 500 mo. Na ati mo na din mahal-mahal na kung outsider ka or hindi ka Bacolod noon 800 or 1,000. I guess siguro do mga 800 pesos action bray. Do mga dirati. May bayad sila no kung nakulbaan ako na 500. Gani. Na nakakilo bugas. Correct gid. Sila yadoga pa dungo lang gid tabi lang guro makalusot ang mga alibay nila kung kaisa. Ting kapulisan ta yan, hindi mo na kwan, hindi mo na muna ka inosente sa muna nga bagay kay trabaho na nila ya. Kabalo ginasla. Sa may nagakadakpan gyapon. So kung nagamonitor ka mo subong 8 o'clock to 4 o'clock gyapon ang curfew hour sa Bacolod. Hasta pa na Agosto 31. No? Yes. Padayon inahalin kahapon 22. Do parehas gapon sang liquor ban no until August 31. Oo, pero extend na guro kay sitwasyon ta bala subong. Nagasaka ang numero sang positive diri sa Bacolod ti community transmission pang damo. Ikumpara mo sa naka home quarantine kag quarantine facility bla. Na damo pa siya. So ari pagid para iba sing iban way ka abot kagabi ang Bacolod kag Negros may proposal na nga mag time out tawag nila diri time out no. Weekend. Weekend din siya. 28, 29
30 kag 31. Oo, sa Biyernes na ni masugod do, no? Biyernes, Biyernes. Sabado, Domingo kag Lunes. So, daw kaangay lang isang ECQ, way guwa sa balay, may EQ pass nga ipang provide sa mga tao nga gusto magwa kag magpamalaklon, mga essentials lang, ano. Kag kuan inang mag-swab test ini sila, Gismil, Kabilog, 5-5, Bacolod 5, Province 5 man. Ini Action Bray, sigurado kitang ini para pabakudon pagid ang contact tracing, no? Purpose of the mass testing. Yes, sa action red pangitao ng tanan-tanan nga nakasalamuha sa tong positive lang or suspected pa lang para himuson do linabhanaw. Gani do ka Diba? dalo. Para i-secure sila tanan-tanan para hindi naging maglapta pa si COVID-19 action red. Di mayo man nga tika nga no nga ginhimo sa aton lokalidad may nagareklamo pa daw di ko ka kung sa Bisaya pa di mo ko kasabot ni utok nila oy. Kita mara iban nga mga tao Action Bray nga kun wala naman sang kumbaga pa daw ECQ or lockdown mareklamo man anay kay ari na subok kita sa dalan nga lockdown kita. Reklamo man gyapon. O naligay. Kung Bisaya pa lisod kay mga utukan ni mga tauhan na naunsa. Amo na kisa abalang confusing kayo. No? Pero sa pagkabati ko, Action Braya, dumaga sesyon kuno ang SP Dres Bacolod, Martes kuno ha, angot man to, I guess, ginpagwa mga statement ni Konsehal Novero para maka-ubra sa, I guess, ordinansa nga may untogin bala ang pagpanakop or pag-implementar sa sining outcome to sing ilang nga do presscon? Oo, kaya ang kwan diri, ang nalantaw na to diri kundi kapila na nagpangayo nga kuntani i-ECQ ang Bacolod bisan duha lang ka semana pating probinsya. Ang mga doktor naton to duwa gid lang na sa PAC sa National IATF kiti ang parameter bla kuno diri sang numbers ang positive. Do hindi pagig kuno angay i-ECQ ti ambot anong gusto ni sa National IATF guro kinahanglan magkalatumba anay tanan. Do ka pala do ka ano do palagpat gid no do mo na bla. So ang ginuna-una sang lokalidad na minsan la todo paano ni man kay duway man tay na sa PAC sang National IATF de. Diri na lang ta obra ta ordinansa ini ordinance niya based niya sa laye. Oo, Q-pass, border control plus to ang checkpoint tatlo gini ka concern nga himuan nila ordinance na ini di na ni katando kay IATF di ordinance na niya kag ginaprubahan niya sang kwan sang pumuluyo kag mga konsehales. So do ECQ lang yapon. Pamangkot da kon may ayuda ihatag sa publiko. At magutman gina pareho sa mga utod tablang gapang himos lang kwan inang mga lata bla kag mga plastic dabla. Di kung dinas lang kagwa subong adlay way ginis lay kanon karon niya sa udto kag sa gabi Piho gid na no. So kwan gali kiti ang ato na Action Bray pag ang tao buta totoo ang tao hindi siya mapatay before 20 days no kiti mangita siya sang paagi mo. Kung wala kwarta laban ginadaya kundi mang hold up da mangawat gina siya. Amo nang malapit-lapit na kiti wala man sang obra. Pero sa nagligan nga nag-ECQ, GCQ, kita malawig lang to. So far, do ka minimal malang sang hold up kag saka balay di mo. Oo, do ay gin man ang iba na. Kasi matsambahan nyo dabla saka ang may virus, disgrasya gid kamuda. Amo delikado na balang naka-seal off tapos kawatan nyo pa. Kani? Lagi kamuda sa inyong matapik ang virus dumamo pag sa inyo balay dati mo na bla. So may man nga tikang ni Councilor Novero goods ginaya no nga inang himuon na para kita-kita na lang din may kaugalingon nga ordinansa kay kun sa ligantang nasyonal tumbaho niya anay yang kabayo antes magpadala di sang pagkaon maginamo. Siguro ba si Action Bray sa kadamuon bala sa nag-request mo sa bilog ng Pilipinas siguro isa man na sa mga rason no ang delayed bala nga reply or response dra sa mga request ang kada lugar. Oo, delayed to, pero ang result siya, hindi gyapon pasugot mo. Gina-evaluate pa kuno. Galing kiti inang sa Pilipinas, subong, siyempre natundaan man naton. Ang mga highly urbanized city, mo malaning Bacolod, Iloilo, Davao, Cebu, doon man na Dakloban, Abe. Doon man lang mga lugar, gidya nga daw damo, gidya kay subong sa NCR mo itong damo dito. Pero kung isipon mo, matalupangdan mo, Bacolod Oo, kaya
siyempre, padala sulat. Pero galing kiti, may sila, may balasihan sila action red. Amo ni tawag ta nga kota? Oo. May kota. Balasihan sila nga, anti sila magpatuman sina, kinanglan anay, nga labuton gini. Kota. May tanibla ko ninang, may tani kun way sa may mapatay bla kay okay lang na di mapatay tao siniya do hindi man takwan no pero kinabang for example pa damo di buto ti okay lang na labuton tani sa amo ni anti-stational okay lang na yan no hindi patay istoryan tani na buto no pa sa amo sina guro isa duha apat enough na guro ta na ipatuman amo sini no ti ilaya lain ti 17 na patay dis Bacolod di ba si mo na guro ni Shin. Kung sakit-sakit na gano'n kayo, magamuna yak damo ya. Wild na ya si Mayor Bing Leonardia, magamus na ya. Yes. Siyempre, ang ato nga chairman diri sa IATF, si Vice Mayor Elisid Familiaran. Kapoy na. Kapoy na. Way na ka-celebrate tadlong sa birthday niya, bangod sa COVID nga ini. Kapoy ng tao. So, siya mismo gapangayo na sa tani mo. Tiyan na mo na galing kay Amuna. So, ginidiyahan nila nga maghimo sang ordinansa. May gina. Nga tikang action red. So muna, ang sitwasyon, dasod biga Domingo, check naton, kay abot kon kabalo ka na nga ang mga nagapanggunting, mga barbiros naton black, sa parlor, kay sa mga barbiran, daw ginaduso nga pasuksukan kuno PPA ni sila. Init-init nga do katol-katol, no? Ano na sila? Butangan pa face shield? Oh my, face shield pa. Or pwede ba nag-reaction bright gapongko na bigyan naguntingan? Butangan pagin barrier, pwede na yan. Doon mo na mati-mati, kung di pa na sure may nagagawa ng information, I don't know kung ikaw nakadawat ka naman sina. Nga pasok-sukat, hindi man. Ang PPA, kung padalman mo, tinded lang niya sa mga ara sa hospital. Sa mga nag-rescue, bala or ano na, galigiti, man, do, hindi na ginamo na. So, sunod bra. Anyway, sige, oras mo na ubos, pasensya ka action red, no? Okay lang. Sige. Muna, ang sitwasyon sa Bacolod, tawhaya, sining adlaw, kung ano man mga event karon pero kabay pangawaay lang, babatihan gapon diri sa Action Radio, Bacolod. Sa Patrol, Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Thank you so much, Action Brian Borden. Sa pinakauli diri nga balita sa syudad sa Bacolod, kag Bilog Negros Occidental. Nga ka-aksyon ako po dira may sa mga jokes. Isend lang diri ha, 0938-225-5017 o di ba i-send diri sa akon, i-PM niyo ha, pagitaon niyo Red Salgado gamit ang inyong mga Facebook account. Ina pag-isa-isaw natin basa sa aton nga programa nga numero 1 kada Domingo sang aga, Johnny Tango rides again. Kagyari na ang aton mga jokes. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, life goes on. La, la, the life goes on. Isa ka adlaw nakita ni Rugo si Johnny Tango nga malipayon. Good morning, Johnny. Dumayo subong adlaw tahaw. Kita ko gid sa mga mata mo nga malipayon ka gid. Siguro nakakaon ka baboy. Hindi gid man ano abi Rugo kami nabatsagan ako nga sa amo ni bala nga ugada. Dong baka nubya na gid ako. Wow. Bot silingon gali ya. Mga sawa ka na tapos makabata ka na pulo ka bilog, Johnny. Sobra ka naman imo ya Rugo Hindi man Ano pagidbi ang sa likod sa imo nga yuhom subong, Johnny? Kabalo ka, Rugo. May ara ako sang aybulon nga babayi. Ang ka-textmate ko bala? Grabe ba? Nahibalaan mo bala, Johnny, kung diin siya nagapauli? Basi pamilya na sa mga aswang? Hindi Sa amon ginistoryahan sa text-text bala namon Rugo ang iya pangalan si siya. Ha?
Siya ang pangalan niya. Gwapa-gwapa na guro Johnny. Basi si Sharon Cuneta. Damo-damo na kwarta. Hindi gani si Siya ina magdayaw. Gwapa-gwapa niya kaayo. Hindi gani si Siya Triona Gray. Lagpat na yung irugo ya. Katriuna na iya, hindi niya siya Triuna. Pagkalipas ang pila ka oras, kag na-eyeball ni Johnny Tango ang iya ka textmate, nakita ni Rugo si Johnny Tango nga nagahibi sa idalom sang Indian Mingo. Oh, nga nagahibi kay mo Johnny. Dapat siya maging malipayon ka kay gin-eyeball mo tong imo textmate nga gwapa tapos damo pa siyang kwarta. Nagsala ako sa expectation ko, Rugo. Hindi siya gali si Sharon Cuneta. Hindi man siya si siya ina magdayaw. Orang hambal mo ba lang nga siya Triona Gray, hindi gid siya. Ano man? Sino man sa Johnny? Rugo, siya gali. Siya gali si Mami Juni siya. Mahahay. Dakila naman! Thank you so much, Willie of Barangay Sumag. Isa kaadlaw nag-order sa pagkaon sa arroz caldo si Johnny Tango sa arroz kalduhan ni Rugo. Bati ko Rugo, namit diri ang inyong arroz caldo. Kanamit sang arroz caldo di namon di. Tapos, ang tagapiyak bala nga isla bala Johnny, yakadto pa diya para tilawan ang amon nga arroz caldo. Wow, grabe ba? Ti nga, anong subak sa inyo nga arroz caldo, Rugo? Hindi man sa tikal, Johnny, ha? Pero nga arroz caldo namon di, may manok nga Bisaya, may itlog, kag damo siyang tanglad, nga ginlunod, tinamit-namit, gidya Wow, namit-namit, gali. Abi, isa gani ka order, kay tilawan ko gid ang special nyo nga arroz caldo. Sang nakauna ni Johnny ang arroz caldo ni Rugo, nakita niya sa iya ginakaon nga arroz caldo kag nagreklamo ini sa kay Rugo. Rugo, naano man ang arroz caldo nyo man? May langaw na, may tanga pa. Johnny, normal ang ina. Paano nagdurmal ni Aman? Tanga kag langaw ara sa arroz caldo tapos masiling kay mo iyang anormal? Kabalo ka, Johnny. Tungod siyang kanamiton siyang amon nga arroz caldo, pati langaw kag tanga, nagtilaw man. Ikaw bala kadalok sa imo, di gin magpa-share sa imong arroz caldo? Mahay! Dakila naman! Thank you so much, mga kaksyon sa inyong mga jokes. Dugin ko lang kita sa oras. But anyway, good morning sa kay Merls Labrador. Good morning and happy weekend. Also, good morning man sa kay Martin Aliling. Magandang umaga po sa iyo from Imos, Cavite. Philip Anunsagay, good morning Bigoreda. Thank you so much. Edwin Pineda. Virginia Ortizo, mayong aga dira sa imo sa kay Eddie Laus. Dira sa may Kingtown, Victorias. Thank you so much. Beth Tumangan, good morning Action Radio. Also sa kay Vanessa Mayo, nagapamati sa aton kada aga. Also, good morning sa kay Nelny Realista. Mo gapamati aga pa ho sa idalom sa kabong istasyon, Nelny Realista. Maria Lea Altan, good morning. Happy Sunday dira sa inyo sa Action Radio. Angelo Abria.
Aris Magbanwa. Also good morning sa kay Alex Fuentes. And of course, sa akon abyan nga si Richard Morales. May lang ang pagpamati, dira ha. Bilog ang pumuluyo sa barangay Estefania. Thank you so much sa pagpamati. Ini sa liwat si Action Red Salgado. Sa aton nga programa nga Johnny Tango Rides Again. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon